Kapuso barado naman niya kanal nga rason sang pagbahagi na reklamo sa mga residente sa Barangay Zone 16, Talisay City, Negros Occidental. Barangay nagpatigay na sang declogging operations. Nakatutok Eileen Pedreso. Plastic, sako, diaper, kaglaya nga mga dahon. Inilang ang pila sa mga nakuha sa ginpatigayon nga declogging sa mga kanal sa Purok Suite Century sa Barangay Zone 16 sa Talisay City. Madugay na nga ginaanto sa mga residente diri ang barado nga kanal nga nagatugas sang mala swimming pool nga pagbaha kung magbubo ang ulan. Bangod barado sa baylo sa kanal, diretso sa mga pamalay ang tubig kung mag-ulan. Wala may gagawa sa balay. Ang mula na kung mag-ulan lang nagataas ng tubig. Ang ila ko nung kanda, may mga sako, pati sako ko nung nabuhay ko nung sa tamburong mo. Iniman ang reklamo sang residente nga si David. Nagalabot pa sa basketball court ang baha. Gani imbis nga makabiyahe, nagabantay na lang ini sa baha. Kaya ang tubig wala nagagi sa sakto nga lagyan. Dito yung gagi sa may footwalk, di away na sa gagi sa mento nga kalog pakadto sa suba. Ito barado na yung mga kalog diyo, hindi na sa kailig. Gani ang barangay, sige-sige ang ginapatigayon nga pagpanglimpyo. Humalimpas ang tinalikdan nga simana. Mas sobra 200 na kasakos ng basura ang ilan nahakot sa 5 kadlaw nga pagpanino. Ang iban sinadigin pa buligan namon sa par-department sa Talisay nga mapaduso ang tanan nga clog nga mga basura. Bintahan naman sa mga residente ang ginpatigayon nga declogging. Nahagan-haganan man kuno ang ila kahangawa nga mag-ubog sa baha. Ilabi na nga posible makakuha sang leptospirosis. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso. Bon, Western Visayas.